Radio Philippine Standard Time in Punto Las 6. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bureau of Fire Protection Bacolod target ang zero fire incident sa pagsug-alaw sang bagong tuig. Kapulisan nagpangabay sa mga gun owner nga hindi magpalupok sa armas sa pagsug-alaw sang 2023. Sa balita nasyonal, nagkalamatay bangod sa pagbubo sa mabaskog nga ulan sa pungsod, naglambot na sa masobra 30. PhilSA nagpaandam angon sa posible falling debris gikan sa Chinese rocket. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Disyembre 30, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Nagpanumdum si Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Ligaspe sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga ang tanan ang may obligasyon na good malikawan ang sunog sining holiday season. Suno kay Ligaspe, tubtob karon nagaparayo ng ilang kampanya pagi sa pagpatigayon sa rekorida angot sa Oplan paalala fire prevention activities kapag hatag sang fire safety tips agud mapasiguro ang seguridad sang publiko sa New Year's celebration. Duha pa ni Ligaspe, samtang iban nga mapumuluyo magapatigayon sa mga parties kag reunions, ang tanan naman nga BFP personnel ginapangabay nga mag-duty sa ilang fire substations kag ginabisuhan nga mangin alerto sa tanan nga tiyon. Ginpahayag man ni Ligaspe nga handom sa ilang ahensya ang zero fire incident sining holiday season, rason nga iya man ginmanduan ang 7 ka BFP substation commanders nga bantayan ang mga common area fireworks o common fireworks displays area sa ilas ni tagsa ka mga nasakupan. Sa liwat, nagapahanumdum kami, let us do our part in fire prevention kay magsiling kita nga to prevent or pagpangandam hindi lang na concern ni Bureau of Fire Protection kundi concern naton tanan sa komunidad Ginahingyo sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Konokpo ang mga gun owner nga hindi magpalupok sang ila armas sa pagsug-alaw sang bagong tuig. Sa baylo magpangita na lamang sa iba ni alternatibo agon makatugas ang kasadya kag gahod. Suno kay Nokpo spokesperson, Police Lieutenant Judeces Catalogo, mahimo makakas ang license to own and possess firearms sang sibilyan nga napamatud-an nga nagpalupok sa armas sa hindi husto nga lugar. Dugang pa mahimo man mapasakaan sang kaso kriminal ang madakpan o kon ginreklamo nga nagpalupok sang iya armas. Tinutuyo sang Nokpo nga malikawan ang krimen samtang ginasug-alaw ang bagong tuig. Sa duga balaton nga balita lokal, wala sang muzzle taping ginapatigayon sa mga service firearms sa mga kapulisan sa pungsod Pilipinas sining holiday season. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Police Lieutenant Judeces Catalogo, wala sang mando gikan sa headquarters ng PNP nga tabunan sang tape ang gun barrel sa kapulisan. Dako man ini nga pagpanghangkat sa kapulisan nga malikawan ang indiscriminate firing kag mapabilin nga zero ang record sang stray bullet incidents. Bangon sini nagahinyo si Catalogo sa kapulisan sa probinsya nga mangin responsable sa paggamit sa ilang armas sagud malikawan ang aksidente o kung anuman nga insidente. Nagpaanda man si Catalogo nga mahimo makakas sa serbisyo ang pulis nga ginreklamo kag napamatud-an kung aktuhan
nga nagpalupok sang iyang armas. Nasaad sa memorandum sadto sang PNP nga mahimo pasakaan sang kaso kriminal kag kaso administratibo ang pulis nga mapadud-an nga nagpalupok sang armas lutang. Yeah, so sa time na to na Sir Bato, wala na tayo ng masotiping until now. Instead, cascading, just in case somebody will violate on that under the probable cause, then the evidence warrant for the violation of the memorandum is kagtapos subject for wala namon ng parapin test ng imong armas. Si Lieutenant Judeces Catalogo sang Nokpo. Nagapanugyan ang kapulisan sa mga nagabakal sang palupok sa firecracker zone sa banwa sang hinigaran nga likawan ang pagdala sa mga kontrabando nga mahimo makatuga sang kalayo. Suno kay hinigaran PNP Chief Police Major Clifford Batadhay, amat-amat tagidman nga nagadamo ang mga bumalakal sa nga palupok sa banwa. Kaangay sa nakaligad nga tuig nakabantay man ang mga bombero, kapulisan kag force multipliers sa lugar nga handa magresponde sa tion sang emerhensya. Dugang pa ni Batadhay may nagakaigoman nga lugar nga makapondo ang mga salakyan sang mga nagabakal apan nagahinyo ini sa mga motorista nga iplastar sang husto ang salakyan agud malikawan ang trapiko labi na sa tion sang rush hours. Bangod niya sa kilid sang highway ang firecracker zone, nagahinyo si Batadhay sa mga nagabakal nga magtabok sa gindesignar nga pedestrian lane ka maghulat sa mando sang traffic enforcers agud malikawan ang aksidente. Ginako naman ni DILG Bacolod Director Maria Joy Meredith Madayag nga mabudlay ang pagmonitor sa illegal nga droga sa mga barangay sa syudad sa Bacolod. Nga nangin isa sa rason kung nga ang syudad ang isa sa may pinakanubo nga drug-cleared barangay sa Western Visayas. Suno kay Madayag, hindi makumparar ang Bacolod City bangod highly urbanized ini ikumparar sa iban nga mga local government units nga yara sa rural areas kag mahapos ang pagmonitor sa mga tao nga nagagwa sulod sa barangay. Palayag ni Madayag na posible madamo pa ang drug pushers kag users sa syudad. Nagpanugyan ng DILG sa head sa mga kapitan sa kada barangay nga kinanglan i-activate ang mga barangay Anti-Drug Abuse Council agud mabuligan monitor ang mga drug personalities kag kinanglan may yara man close coordination sa kapulisan. Dunga pa ni Madayag dapat pasanyugon man ang information dissemination angot sa epekto sa illegal nga droga kag involvement sa tanan nga sektor sa mga barangay agud ma-identify tanan nga drug personalities. Madumduman nga 22.95% lang ang nakuha nga sa syudad sa drug clearing assessment sa 61 ka mga barangay kag ini ang pinakanubo ikumparar sa mga highly urbanized nga probinsya kag syudad sa bugos nga Western Visayas. Nakaalerto naman ang Philippine Coast Guard kon PCG sa pagbantay sa mga pantalan labi na nagahilapit ang pagtapos sa nga tuig kag madamo ang pasahero nga nagabiyahe. Suno kay Commander Johnson Benjamin, Operation Officer sa Philippine Coast Guard Western Visayas, nga isa sa ila ginatutukan karon ang mga pagbantay sa mga posible magasulod nga mga kontrabando kasubong man sa illegal nga droga, mga pork meat products gikan sa Panay kag illegal firecrackers nga wala sang permit. Nagpanugyan man si Benjamin sa mga nagabiyahe nga una dapat planuhan ang ila paglakat, ikaduha usisaon ng panahon, kay katatlo ang mga pagkato sa port sang temprano pa agud hindi madelay sa pagbiyahe. Ginkompirmar man ni Benjamin nga wala pa sang subong sang gale warning apan mayara sang low pressure area pero hindi man apektado ang Visayas. Nakangko naman sang kapilasan sa ka-driver sa isa ka Toyota Avanza matapos sila nagbaliskad sa tunga sang highway sakop sang sitio Pahilanga, Barangay Miranda sa banwa sang Hinigaran kahapon sang hapon Huwebes. Ang ining driver ang kilala kay Jail Officer 2 Wilfredo Kitco Jr. legal sang pangidaron kag residente sang Candelaria Street, Barangay Poblasyon, banwa sang San Enrique. Si Kitco nagtatrabaho bilang katapos ng BJMP sa Handumanan Jail sa siyudad sa Bacolod. Sa pahayag ni Police Executive Master Sergeant June Hodilla, investigador sa Hinigaran na PNP, halin sa sur padulong norte nga direksyon si Kitco sa naglupok ang goma sini kag nagbunggo sa railing sang highway rason nga nagbaliskad ang iyas ni nga salakyan. Sa karon yara na sa Hinigaran Medical Clinic si Kitco kag pagdalo naman sa syudad sa Bacolod sa dugang pagbulong. Samtang nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan angot sa insidente. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6. Nagkalamatay bangod sa pagbubo sa mamaskong nga ulan sa pungsod, nagdagat na sa masubra 30. Samtang Philsa nagpaandam angot sa posible falling debris
gikan sa Chinese rocket. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Kagsa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kongkis anak, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso. Good morning na mga ka-aksyon and good morning Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa maka-action ta, happy Friday, everyone. Yes, Friday kita, December 30, Rizal Day. Holiday kita subong, so medyo tulotawhay. Samtang nagatulotawhay ang atong sining nga mga ka-aksyon, diri amon sa amon area yan nag-brown out. Pero in fairness, Action Boy, abot nabtan mo pa ang gabi ang fog. Pagpakakanto mo din. Oo, medyo. But no, no, first time sa Bacolod yung... Nag-fog. Yes. Gaka kuan ginahin daw ang akon nga kuan daw akon nga ano na ganay ang kristal ko blas lakyan. Daw ka Hindi kuan mayo ni kitaon hindi ay. mayo kitaon no. Abi ko gani aga ano man ga cloudy ang akon eyes. Eyes gili kay ano gidyaman. Basta sa imo to basa kapon sa mga E, F, P. Well, anyway, sige lang. Karon nga baka-aksyon, good morning dira sa naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kag happy birthday gali karon nga adlaw kay Ana Sinoro. Uy, happy birthday, Yes, Miss Ana. happy birthday, Miss Ana Sinoro. Wow, birthday. Dumduman ko na kay last year nag-invite sa 30. Man mo ti basta kada 30 amo na siya mag-invite. Alang-alang man ko na kay nag-get together be kami sa akon mga classmates bay. Oo, ti subong adlaw mga classmates ko sa batch 81 da sa Ramon Torres National High School. See you later. Ah, yes, karon to gali inyo nga ano. O ari na gani si classmate ko Lilian Bermudez, oh. Good morning, Action Boy. Looking forward sa get-together here sa Bago. Looking forward to see you. Okay? Kita na ita enjoy lang. Enjoy lang to karon, Action Boy. Okay, sige, with my classmates. Good morning, Derake Faustino Capilio Navarro Jr., Marilyn Enyong Alcon, Draman Sakay, Miss Jenke de Alagdon, good morning ko kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, good morning sa inyo, Vam Van, kag Dr. Matt Mayo, Mama niya Lulit de Alagdon, Papa Joe, kag Alma Oligon, MJ Season, kag sa tanan niya pamilya. Dennis Richard Tibor Roma, dira sa San Enrique, mag-aga si mo press. Sakay, Imelda
Madrigalejo. Kay Ann Lobaton, good morning Miss Dorel. Happy New Year sa aton nga mga taga Bacolod kay sa family ko man nga ara sa Sumag. Dave Talabahan, kag kay Papa niya Ruel, Dave, Neneng, Toto, kag Cheche. Good morning dala sa inyo. Dini sa man. Sa Aman Jordan. Oh yes. Sa Hello Jordan. dala sa imo sa may Aman Jordan. Jing Sa Jing! Dave Talabahan. Jing Jing! Miss Liza Joy, Elon Amoroso, morning. Yes. Si Miss Jinky, natamyaw niya man si Ana Sinoro sang happy birthday. Happy birthday, Tita Ana. Oo, kag sa barangay Maawa, gawad imbong Chukampog, morning dira. Subong maning ilang barangay day. Ayo, ugali. Oo, barangay day sang barangay Maaw. Happy fiesta da sa inyo. Ano? Morning da sa kay Attorney Alan Galunan. Kay Pearl Galunan da, good morning sa Maaw. Kag sa kay Ihada ko da. Si Ada ko hindi pa ko Ihada. Si Karen. Sino? Si Karen. Karen. Karen ba lang ano pala ni Karen? Espeleta. Okay. Ambot ko na mga apelyido. Munguro na. Kay Phil Onside sa Tokyo, Japan, morning man. Ay, by the way, good morning man sa ako ni Hada. Kay Tess Murayama, good morning, Tess, sa Imodera. Kay Marjun Rivera, kag sa kay Chona Trinilla. Yes, good morning. Family Rivera. Family Rivera. Dira sa Mga mga sila karon on air kay on air sila ko nakalabanan. especially taga-agisan. Yes. Standby na sa mga balita lokal o kung balita nasyonal. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dulo. Ang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:20, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang NDRRMC nga nagsaka sa 32 ang patay sa mga pagbubo sa mga skong ulan kag pagbaha
sa sining Christmas weekend. Sunod sa NDRRMC, 7 sa mga napatay ang na-validate na, kagalin sa Eastern Visayas ang 3, Zamboanga Peninsula 3, kag isa sa Caraga. 11 naman ang nasamaran, kag 24 ang nagapabilin nga missing. Pahayag sa mga opisyal sa disaster response, kapin sa 124,853 ka pamilya ang apektado. Sa mga kadamuon, 12,264 ka mga resident ang nagapabilin sa mga evacuation centers. May 4,068 ka mga pamalay ang nagkalaguba, kalabanan sini sa Northern Mindanao. Sa kalitan sa infrastruktura, naglambot sa 51.55 milyones pesos kag 206.49 milyones naman sa agrikultura. Naibaluan nga 2 ka lugar sa Northern Mindanao kay isa sa Caraga ang wala gyapon sang elektrisidad, samtang sa Mimaropa kay isa sa Northern Mindanao ang wala gyapon sang water supply. Gindeklara naman ang state of calamity sa Llorente, Eastern Samar, Dapitan, Zamboanga del Norte, Gingoog, Misamis Oriental, kag sa probinsya sang Misamis Occidental. Nagpaandam ang Philippine Space Agency o PhilSA sa publiko sa posible fallen debris gikan sa ginlansar nga Chinese rocket. Sa ginpagawa nga press release, ginpayag sa PhilSA ginlaunch ang dalong March 3B rocket tak na alas 12:33 kag alauna 10 sang hapon gikan sa Xichang Satellite Launch Center sa Xichang, Sichuan Province sa China. Sunod sa ahensya, paabuton ang unburned debris kaangay sang rocket boosters kag payload fairing nga mahulog sa duha ka zone, 137 kilometros halin sa Ayungin Shoal kag 200 kilometros naman halin sa Quezon sa Palawan. Dugang pa sang PhilSA sa piyak nga wala ginapaabot nga mahulog ang debris sa duta o kon inhabited areas. May peligro sa gihapon sa mga barko, aircraft, fishing boats kay iban pa nga vessels nga magalabay sa drop zone. Sino pa sa ahensya, posible man nga magliwat ang drop zone bangod sa pila ka factors, lagip na ang panahon, climate conditions kag rotation sang planeta. Ginpanugyan sa publiko nga i-report sa otoridad kung may makita nga suspected rocket debris kag likawan o yatan ini o kon palapitan, bawal posible may mga remnants ng toxic substances kaangay sang rocket fuel. Ginpahayag naman sa Department of Health nga masobra 1.4 bilyones nga special risk allowance ang nahatag sa mga healthcare workers karon nga tuig. Sa press conference kahapon, ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Ferreira ang ining SRA ang nahatag sa masobra 73,000 ka mga healthcare workers idalom sang batches 5 kag 6. Sa mayara man sang masobra 27,000 ka mga benepisyaryo ang nagbaton sang COVID-19 sickness kag death compensation nga nagabalor 421 milyones pesos. Sunod kay Ferrere, ang DOH nakahatag sa masobra 12 bilyones pesos nga health emergency allowance nga sadto ginatawag nga one COVID-19 allowance sa masobra 1.6 milyones nga healthcare workers kag non-healthcare workers. May nakumpiskar na ang Department of Trade and Industry kon DTI sang unregulated Christmas lights kay hindi lisensyado nga fireworks balon 247,000 pesos matapos ang pila ka operasyon. Sunod sa DTI ang equivalent sa equivalent sa 675 ka units ng Christmas lights kay 227 ka bilog sang unlicensed fireworks. Ginpahayag ni DTI Undersecretary Ruth Castelo nga ginapahanumduman ang publiko nga magbakal lamang sa lisensyado nga fireworks kag certified Christmas lights nga napaidalom kag nakapasar sa DTI testing schemes. May na-monitor man ang DTI nga masobra 70 ka mga retail establishments kay naka-issue sang 16 o kung naka-issue na sang 16 ka notices of violation. Sunod sa DTI bilang kabahin sang proseso, ginahatagan ang natungdan nga negosyo sang 48 oras para magpathag angot sa non-compliance nga findings. Sinabaluan ng Christmas lights ang dapat may Philippine Standard Mark o kung import commodity clearance sticker samtang fireworks ang dapat may PS mark. Gin-report naman sa Department of Health nga may 4 nga dugang sa kaso sang fireworks-related injuries. Kaya ganoon nagdangat na sa 36 ang record. Sunod sa DOH, 44% na ang caseload sa karon nga mas mataas kung ikumparar sa parehong atiun sa ang tinalikdan nga tuig. Nagdugang ang 4 nga bago nga kaso sang fireworks-related injuries nga halin sa 61 ka DOH Sentinel Hospitals. Pahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Ferreira, tanan ng ospital sa pungsod ang ginpaidalom sa code-wide kag ginatagan sa direktiba nga magpreparar ka magtukod sa special teams sa paghatag atensyon sa mga individual nga masamaran bangod sang firecrackers.
Gin pa siguro naman ni DSWD OIC Eduardo Punay nga padayonon siya ang mga programa sa departamento samtang siya nagapanguna sa ahensya. Si Punay ang ginapoint sa posisyon matapos na ginbasura sa Commission on Appointment ang confirmation ni Erwin Tulfo bilang DSWD Chief sang Nobyembre matapos ginquestion ang iya US citizenship kag sadto libel convictions. Suno kay Punay ginmanduan siya ni Marcos nga siguraduhon o ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga siguraduhon nga padayon kag maayo ang pagdumala sa DSWD labi na nga may pagbaha sa Visayas kag Mindanao. Sa datos ni Punay nakahatag na ang DSWD sang relief packs kag cash aid sa masobra 91,000 ka mga Pinoy nga apektado sa pagbaha bangod sa pag-ulan tugas ang share line nagligad niya Pasko. Ginklaro man sa opisyal nga temporaryo lamang pagpungko sini bilang OIC sang DSWD. Gin-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Richard Santos Clarin bilang bago nga chairman sa Games and Amusement Board. Si Clarin ay isa illegal litigation kag corporate lawyer. Siya nagbulos kay Baha Mitra sa mataas nga posisyon sa GAB nga nag-regulate sa professional sports. Gin-endorso man sa mga sports legends, boxing champions kag promoters ang sports journalist nga si Chino Trinidad. Nagwa ang appointment ni Clarin isa kadlaw matapos gin-appoint si Richard Bachman bilang chair sa Philippine Sports Commission kag bag-o nga commissioners nga santay Walter Torres kag Edward Haico. Ginigo sang 5.5 magnitude nga linog ang probinsya sang Davao Oriental kagabi Huwebes. Ang linog ang tectonic in origin nga nabatsagan taknas 9:13 sang gabi. Ang linog ang may kadamuon o kadalumon nga 128 kilometros sa kaga na sentro nagasentro 37 kilometros southeast ang Governor Generoso, Davao Oriental. Nabatsagan ang intensity 4 sa Jose Abad Santos, Davao Occidental, intensity 3 sa Davao City kag General Santos City, samtang intensity 2 naman ang record sa Tampakan, South Cotabato kag sa Mako kag Moncayo sa Davao de Oro. Sunod sa Fivox, paabutan ng aftershocks matapos ang linog. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:27. Happy wedding lang karon nga adlaw ha sa uniko iho ni Miss Rona Rida Trava, si Toto Ayan J kag kay Mary Rosalie Olivas. Happy wedding karon nga adlaw. MJS Candido Hildore, good morning mandira sa imo. Yes, kag kay nanay niya Action Boy, good morning. Yes, good morning. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Report, second portion na podcast-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition o podcapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!